Mga kapuso senior citizen nga pastor kag veterinarian gintiro patay sa sulod mismo sa iya salakyan sa Pavia, Iloilo. Suspek ginapatian kilala man sang biktima. Si John Sala nakatutok live sa barangay Anilaw, Pavia, Iloilo. John? Jert, ligom dulom sa gihapon ang pamilya sang isa ka pastor kag veterinarian kung sino ang sospek kag anong motibo sa pagtiro patay sa iya diri mismo sa barangay Anilaw, Pavia. Napuhag ang mga residente sa barangay Anilaw, Pavia, Iloilo matapos nakabati isang 3 kasud-asud nga lupok sa pusil Biyernes ang gabi. Ang natiruhan mo si Douglas Hover sa 63 anyos kag residente sa barangay Quintinsalas, Haro, Iloilo City. Suno sa isa ka residente sa barangay Anilaw, isa ka lalaking ila nakita nga nagagwa sa salakyan matapos maglanog ang mga lupok. Inisa karon ang ginapatihan sospek. Nang ang duha silang tao sa sulod sang auto. Dayon hambal niya ang isa nagsakay sa motor. Ginkuha sang daw Bombay itsura. Sa CCTV footage ang barangay Quintinsalas nakita ng salakyan sang biktima samtang pauli sa ilang balay 5:51 sang hapon. 6:23 sang gabi sang nagwa naman ang salakyan sang biktima sa compound. Base sa records ng Pavia Police, 6:38 sang gabi gintiro ang biktima. May persons of interest na ang Pavia Municipal Police Station. Base sa ilang investigasyon, padulong ko na yung biktima sa isa sini ka kliyente sa banwasang Pavia agod mag-vaccinate sa isa ka ido. Apang antes pa ini makalabot, nagluntad ang insidente. Suno sa Pavia MPS, duwa ka anggulong ilang ginasundan. Third party kag angot sa negosyo. Currently na check natin for the motive is kung may mga third party pero subject for further validation pa yon na mayroong mga record si victim na ay kumbaga in relation sa 9262 which is hindi ko muna i-divulge kasi medyo private yan eh. Ligom dulom naman sa karon ng pamilya sinibangod suno sa ila, wala sang pamahog nga nabaton si Hoover. Wala man ini kuno sang kontra. Wala na siya kasi kabalo na kontra sa kanya. Ay isang sa tiro sa ay sininom, ay sinilagaw, ay kababali, ay sinilagaw. Kakibot naman ni Quintinsalas, punong barangay Riza Delmo ang pagtiro patay kay Hoover. Suno sa kapitan magluwas sa pagwali. Animal advocate, isa man ini ka board member sa Telecom Compound Homeowners Association. Nagapulong ko kami diri, naglabay siya diri. Wala man lang usual man siya per mga kalabay diri sa amon. Then di amon na nakibot na lang kami gani nga amon ang natabo. Dugang pa sang barangay officials, kilala nga maayo nga tawo si Pastor Hoover kag wala ini isang record nga may kaaway. Jert, sa karon ginahulat na lang sang Pavia Municipal Police Station ang resulta sang ballistic examination sa nabilin nga pusil sa salakyan sang biktima ginatud mo gingamit sang gunman sa pagtiro sa iya. Kay na Jert, may ara kuntani sa mga dugang pa nga CCTV footages nga may kopya ang Barangay Council sang Anilaw, Pavia apang sang gintinguhan sa news team pa makuha ang kopya sini pamalabagan sang Pavia MPS ang Barangay Council nga maghatag sang kopya sa makatapo sang media. Jert. Madamo gid, salamat sa update kapuso John Sala.